Sa Good Vibes, Mrs. gin-surprise ang bana nga seaman sa iya nga pagpauli. Madugay na niya nga ginahandom nga bike ang nagahulat sa iya nga pagpauli. Ang iya nga reaksyon sa report ni Romeo Subaldo. Antes pa man nagkapauli ang seaman niya nga mister, gintransaksyon na sang iya misis nga yara sa US ang inyong nga alagad. Kung pwede mabakal ang ini nga bike nga madugay niya na nga ginamuno. Ugaling, madasig lang na sold out kag wala na sa available sa Bacolod. Nagpangita sa paagi ang misis subtob nakakita sang available nga unit sa Bohol. Ginorder niya ini gilayon. Timing man nga duha kasi man na antes ang iya nga pag-abot, na-deliver na ang bike sa Bacolod. Wala makaibalo ang mister nga nabakal ng iya nga gusto. Pag-abot niya, naplastar ko na ang duha ka mga kamera. Ang iya misis na video call ko na para makita ang pa-surprise. Tagsa ko painting, ito na blamay ka painting na tagsa ko. Painting nila? Oo, ito po. Sino nga doon? Tata? Ito. Boss, ito. Sino yung tulo? Talong na! Bakal ka naman ba ko? Hindi pa siya magpati nga para sa iya ang bike. Tagsin mo. Tulo? Mo na! Siyempre ka mo na order mo. Order? Kaya? Pusin! Tulo? Tama nito ah? Lagi pinamon! Di mo na yan. Drag-drag patistaw. Isado ito ka. Iyan nagilaygod niya ginbuksan ang box para makita ang unod kag nang hangkat mang bike. Ano ito ah? Ako na makagalain. Sakto kitong sapatos mo nakabuting yung kita. Apa? Baik kami ng Mas Brian ah. Bukata pa niya mo ito ganyan. Pero wala break ka pa. Banuan na kayo, white bra. Wala pa siya makapanyaga kag makapanyapon pero nadula ang kagutom bangod sa pasurpresa sang iya nga misis. Dulang niya botong ko yan. Wala pa rin sa makeup. Wala pa rin sa panyaga. Uy, bakit niya? Bakit dulang niya botong ko yan? Wala labot sa bike, may pa-dinner pa si misis sa mga paborito niya nga pagkaon. Wala maagahan, na-assemble ang bike. Suno sa mister, ginamuno niya lang nga nagustuhan niya ang amo nga bike pero wala siya nagpensar nga baklon gid inisang iya nga misis. Bike is life para sa iya, pero life is much better kung supportive si misis sa hilig ni mister. So, una pa, harap mo na sa muna sa kamay mo na. Sabi ko, bumama sa akon ba? Very good, very good. Very good.